Isa sa mga atraksyon sa Iloilo City ang dinumaan nga mga building sini nga nahamtang sa downtown area. Madamo gani nga mga bisita ang nagakalitgid nga makahapit diri para magkapapicture. Apang samdam lang, ang pila sa mga ini hindi nakalingawan ng dala kundi peligro. Bangod sa kadaano ng mga ini ang nagabukna, kung hindi kristal, tinipik nga semento ang nagakahulog nga delikado naman sa publiko. Rekomendasyon sa Office of the Building Official ang pagpaidalom sa mga ini sa assessment. Para sa ibang nga building, suwestyon ang pag-retrofit, apang may ara sang posible nga iga-demolish gid. Ang heritage buildings ang pasentrohan tasang spotlight sa bunga aga upod si Executive Director sang Iloilo City Committee on Cultural and Heritage Conservation, si Mr. Jose Ronnie Peñalosa. Good morning, Mr. Peñalosa. Kag-welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, maayong aga gid sa tagpalamati kag nagalantaw sa aton diri sa GMA Radio TV Early Edition. Sa inspeksyon nga ginpatigayon. Sa inspeksyon nga ginpatigayon sa Office of the Building Official sang damlag lang 17 sa 39 ka heritage buildings ang nakitaan sang depekto. Sa inyo nga bahin nakapatigayon mambala kamo sang assessment sa estado sang aton nga heritage buildings? Yes, actually ang ginhimo sang aton nga city building official is already the assessment that was made, no. Kami naman niya sa Heritage Council, ang amon nga monitoring is by way of ang mga visual lang kag upon application, bala mo every year madamo na sa ila nag-apply sa amon para sa ilang mga incentives, and that's another way nga namo-monitor namon ang building. Mayara sang rekomendasyon ngay paiidalom sa retrofitting ang pila ka heritage buildings. Anong imo nga mahambal para ti diri? Siguro nagakadapat giman, nagakaigo ina because may potential siya nga adverse impact sa mga nagalakat dira sa downtown. So public safety is a primordial issue sa downtown area naton in this case now. As of now, mayara bala sang heritage building nga iga-demolish na gid. Let's say 70 to 80% kinahanglan na gid siya i-demolish, and will it still be considered nga heritage building ina siya when most part of it gin-renovate na, and like 20 to 30% na lang ang nabilin nga wala na tandog? At this moment, no, ay pa kami sing nabaton nga application for a demolition. But in the past, there had been several nga mga ginisyuhan naton sing clearances for demolition. And may mga nagagovern dira nga mga conservation guidelines, no, mga pamaagi which the government has defined to regulate such alterations, repair, rehab, or even demolition. And ang isa sini is nga irespetohon nila ang historical kag cultural significance sang downtown area. Kung ang downtown area ginhambalanta, no, may ara kita heritage conservation guidelines nga naga-detail on how one can repair or make alterations, rehabilitation sa ilang mga buildings, no? And this covers ang ilang mga signages, ang ilang mga decorations, embellishments, even the colors of their buildings. It goes without saying kung ang case naman is a reconstruction, conscious kita sa envelope control, which includes ang heights sang sining mga building. So, ano subong ang aton nga ginahimo, no, para sa preservation sang aton nga heritage buildings? Well, ang ginaobra nato, no, actually is more of kung as regarding sa recent nga mga developments dara, no, tublang na mention ninyo nga nagakahulog nga
nga mga pieces of the building. More ini sa amon nga city building official nga mga trabaho. Sila ang una nga assess kag himo sa mga more formal initiative which is recommending them. Nanging kabahin kita ang committee, nanging kabahin sa tuna sang ginpatawag ni Mayor Treñas ang mga concerned building owners about 2 weeks ago nga sa diin na istoryahan man kung ano ang mga pamaagi with which one can go about doing retrofitting and demolition if maglabot gid sa amo nang extent. So I told them of the process nga nga dapat i-undergo nila because there is a process defined by an ordinance o ang aton nga heritage ordinance. And this process includes the securing of a conservation plan clearance from the committee nga sa diin amo ni ang requirement by both the office of the zoning administrator and the office of the city building official sa pag-proceed into their issuances sa locational clearance and building permit clearance or demolition clearance respectively. So as of now, wala pa kita gali sang final nga number of heritage buildings nga kinahanglan mahibaluan regarding their state. Thank you very much, Sir Butch Peñalosa, sa time nga ginhatag mo sa amon subong nga aga. Mayara, at this point, I would believe that there is a listing and it's held by the Office of the Building Official. Buildings that are earmarked for retrofitting and probably, maybe, may ara na sila na-identify nga buildings for demolition at this point. Yeah, at least may ara na sang mga na-identify as of now. Thank you very much, Sir Butch Peñalosa. Thank you.